pagronda sa probinsya sa bunga Martes, Abril 5, 2022. Sa atong balita, duwa ka driver pilason sa aksidente sa dalanon sang Dumangas, Iloilo. Nakagom sang pilas ang duwa ka driver sang gindala sa separadong ospital kahapon, Abril 4, 2022, matapos na bunguan na yung ila salakyan sa dalanon sang barangay Pagdugi, Dumangas, Iloilo. Base sa investigasyon sang Dumangas PNP, nagtuyo nga mag-overtake ang pickup sa ginasundan sini nga salakyan, apang aksidente nga nakabunggo sa kasugata nga wing van. Pahanumdom sa inyong mga inungukap sang dugang nga paghalong ko kamo nagatari sa dalanon. Tutok lang para sa masunod natin na pagronda sa probinsya. Sa luwat, ako niyo Ilonggo Kapatrol Woman Angelica Faith Pedrajas. Inyo, Masaligan.